Mga manugbaligya sa Burgos Public Market sa Bacolod City padayon nga nagapamalabag sa mass testing. Apisargin patagan na sa Bacolod IATF. Hublag protesta na tala ng ikasa sa mismong adlaw sang mass testing. Ining balita nga aton gintutukan. Proud ang manugbaligya nga si Ariel nga ginpakita ang iya certificate of test result gikan sa City Health Office. September 6 na nakuha ko sining dokumento nga nagapakita nga negatibo ini sa COVID-19. Apang, apisar nga nag-isa pa lang kabulan ang iya resulta, ipaidalom gihapon ini sa massive pool testing sa Sabado. Isa ini sa kapin 3,000 ka mga manugbaligya nga target sa LGU. Not valid ko, no? Di wala gini pulos gali ang City Health nga kuha na department. Kaya ng ilang papel nga ginlimit, ginatag sa amon, hindi pwede, hindi pa ba tonon sa... Kahapon, nagpadulong tagpamuno sa Bacolod IATF sa Burgos Public Market ang gudistoryahon ng mga manugbaligya. Paglaro sa IATF, libre ang test. 24 oras ang releasing, may suporta man gikan sa syudad. Gusto mabalaan siyang AOC ang extent sang transmission. After sila i-swab, back to work sila. Apang bisan ano kuno kapag batag, no to mass testing sa gihapon ang singgitan sang vendors. Nga once isa sa amon mapositive kay halos tanan breadwinner na diser mo ti karon pati kami karon ko maswab test kami if ever pati nga amon pamilya swab test man. Si John Ray nga nagikan pa sa Isabela, wala untat sa pagpangamuyo. Kaya ang tanan, Mayor, maapektuhan gid, magutuman gid, Mayor. Mayor, madamo gid nga salamat kami, Mayor, liwat nagapangayo sa imo bulig. Nga hindi na niipadayon ang swab test. Sa Sabado, sugataon sa hublag protesta sa mga vendor sa 3 ka merkado ang mga tiglawas gikan DOH kag Region 7. Pagklaro sa IATF, hindi compulsory testing. O galing ang hindi magpa-test, hindi pagpasudlon sa merkado, nga posible ikadula sang ila pwesto. Di mapauway ko sa gwae. Pauway ko yung astagid sa nog sila mabantay sa amo na. Obod Quirino Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.